Beans sa healthy diet ang makapa-improve sa blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sa heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Ini sa pag-angkon sa good health, ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ng stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6. Ako na alas 7 sang aga, mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Balita. Adlaw kita sa Domingo, petsa 25 sa bulan sang Disyembre sinitog 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Subong adlaw mga kabombo, adlaw na kita sang Paskwa. Happy Holidays mga kabombo!
Kagkaroon, kanto nakita sa ato ng mga headlines. Sa aton nga balita lokal, Most Reverend Patricio Buson ginhangkat ang mga tumuluo nga pahanugutan ang kapawa ni Hesukristo nga magsulod sa tagsa-tagsa kakabuhi. Pagbalik sa Dinagsa Festival sa Cadiz City, ginalauman sa tuig 2023. Sa balita national, pila ka bahin sang Visayas ginulan kag ginbaha kadungan sang Pasko. 470 ka mga pasahero nagselebrar sang Pasko sa Romblon Port kagabi. Sa balita international, mga OFW sa Indonesia dala sa gihapon ang tradisyon sa mga Pilipino sa pagsaulog sang Pasko. Hong Kong nagaplano nga liwat nga buksan ang ilang border sa China sa mid-January sa tuig 2023. Sa balita sa hinampang, Philippine-Nazcal sa minado nga dako nga pagpanghangkat ang pagatubang ngayon nila sang Thailand sa ASEAN Football Federation Mitsubishi Electric Cup. Sa balita sa entertainment, pila ka mga celebrities nagtambong man sa anguling Il Bimbo concert sang Eraserheads. Oras sa Bumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligat sa takna alas 7 sa aga. Kagamuyat mga kabumbong aton nga mga headlines sa karon sa na sa detalye na sa aton nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jaire de los Reyes. Kag Bombo Zaudi Foro the second karon sa na sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. Ginahangkat ni Most Reverend Patricio Buson nga amo ang bishop sa Diocese of Bacolod ang mga tumuluo nga pahanugutan ang kapawa ni Hesukristo nga magsulod sa tagsa-tagsa kakabuhi panimalay sa komunidad kadungan sang pagselebrar sang Pasko sa iyang Christmas message ginkalipay ni Bishop Buson ang pagdaog sang kapawa batok sa kadulman. Sunod sa iya, si Jesus amo ang kapawa sang kalibutan labi na sa tunga sang COVID-19 pandemic kung sa diin sa karon amat-amat nga nagabangon ang tanan sa pagsugata sang Pasko kag bag-ong tuig nga may paglaom kag may kalipay sunod diri. Madamo na sang naagyan ang mga tumuluo apang nakalampuwas kita sa krisis bangod sa pagtuo sa Dios kag kapag-on nagpahanom dumini sa spirituality of stewardship nga nasandig sa pagkabalaka kaga pagka-accountable sa isa ka tumuluo sa subong nga Pasko suno sa kay Bishop Buson. Dapat nga pahanugutan ang kapawa ni Kristo sa pagsulod sa kabuhi sa panimalay kag sa komunidad agud nga hindi magtubo ang kalain kag dumot sa tagipusoon sang isa ka persona. Nagakalipay kita sa pagdaog sang kapawa patog sa kadudulman. Si Jesus ang kapawa sang kalibutan. Sa tunga sang kadudulman sang COVID-19 na pandemya, kita nagabangon sa pagsugata sa Pasko kag bagong tuig nga may bago nga paglaom kag kalipay. Kadamo na sang aton inagyan. Kita nakalampuas sa krisis tungod sa aton pagtuo sa Dios, sa kaayuhan sang isa kag isa, kag sa kapag-on sang aton katilingman. Ang kabahin sang Christmas message ni Most Reverend Father Patricio Buson, ang bishop sa Diocese of Bacolod. Samtang ginahulat na sa karon ang pagbalik sang selebrasyon sang Dinagsa Festival sa siyudad sang Cadiz sa tuig 2023. Sa interview sa Bombo Radyo kay Mayor Salvador Escalante sang Cadiz City, pagaywaton ang Dinagsa Festival sa ulihing nga semana sa bulan sang Enero tuig 2023, kung sa diin ang highlights amo ang sa Enero 29. Sunod diri gina-expectaran sining ang selebrasyon ang mangin bigger than what they have before. Payag ni Escalante, expectaron man nga madamo ang magatambong sa nasambit nga selebrasyon nga mangin rason nga magutok ang dalanon kag fully booked nga mga hotels. Iya man ginatagan sang seguridad ang katawhan nga magahatag ini sang husto nga proteksyon sa tagsa-tagsa. Mayara man ini sa ipanagtag nga mga face mask sa mga luyag nga magsuksok kag amo man nga gininganyo sini ang tanan nga magtambong sa selebrasyon sang Dinagsa Festival sa tuig 2023. Nakita na to na puwerte gidya kayo ang tao ay malagaw gid. Oh, malagaw gid. Bigger than what we had before. Yes. So, dako siya na risko, dako na obligasyon sa local government unit, but nevertheless, we are trying our best to be on top of the situation. On the last Sunday of January, and that will be on the 29th. That will be the highlight sa Dinagsa Festival natin sa Sudad ng Cadiz. I invite you, mga suki natin sa Dinagsa Festival. Si Mayor Salvador Escalante ang alkalde sang Cadiz City. Kaya sa ito na katapusan niya balita lokal.
Sa presuhan nagsaulog sang Paskwa ang duha ka persona matapos nga nadakpan nga nagkapatigayan sang online sabong sa Barangay Zone 12 Talisay City, Negros Occidental kahapon alas 5:55 sang hapon. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radyo, ginkilala ang mga suspitsado kanday Ray Hikale, 51 anyos, residente sa Barangay Mambulak, Silay City, kag MJ Montero, residente sa Barangay Lantad sa nasambit man nga syudad. Nagpatigayan ang mga otoridad sa operasyon batok sa illegal gambling, partikular na sa online sabong kahapon nga nagresulta sa pagkadakop sang nasambit nga mga persona. Nakuha sa ilang paghinakop ang isa ka unit sang flat screen TV, isa ka unit sang computer monitor kag CPU, duha ka serving basket, kaga 3,200 pesos nga bet money. Sa karon nakahunong na mga suspetsado sa Talisay City Police Station. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligid sa na alas 7 sa aga. Kagkaroon, sa ilan na makita sa detalye na sa ato nagapangunang balita, nasyonal, ginulan, ginbaha, kag may nagluntad nga landslide sa pila ka bahin sang Visayas. Kadungan sang Paskwa sunod sa mga lokal nga otoridad, pila ka mga balay sa Santa Fe, Bantayan Island sa Northern Cebu ang ginbaha matapos nga nagsaka ang tubig sa area sang Bernes sa gabi. Bangod diri napilitan ang mga pumuluyo nga mag-evacuate sa ilang mga puluyan kag magtiner sa mga evacuation centers sa Sambuan, Cebu. Isa ka seawall sa Barangay San Sebastian ang naguba sang mabaskog nga hangin. Pila ka bahin sang Eastern Samar ang naka-eksperyensya man sang pagbaha bangod sa wala untat nga pagulan humalin sang Biyernes. Bangod diri nag-evacuate man ang pila ka mga residente kag nagpasilong sa municipal building. May nagluntad naman nga landslide kag pagbaha sa pila ka bahin sang Arteche, Eastern Samar, kung sa diin pila ka mga dala nang hindi na malabayan. 5 ka mga Coast Guard station sa Central Visayas ang nagdeklarar sang indefinite suspension sa tanan nga sea trips sang Sabado bangod sa malain nga tiempo. Sunod sa mga stations sa Negros Oriental, Southern Cebu, Northern Cebu, Central Cebu kag Eastern Bohol, gin-require ang mga vessels nga temporaryo nga mag-untat sa pagbiyahe kag dumilian ang mga pasahero sa pagboard. Mag-resume naman ang mga biyahe kung magmayo na ang tiempo kag kondisyon sang baybayon suno sa advisory. Samtang 470 kon 470 ka mga pasahero ang nagselebrar sang Paskwa sa Romblon Port kagabi matapos nga wala nakalabot sa Sibuyan Port ang ila ginasakyan nga barko bangod sa mabaskog nga balod. Suno kay Batangas kag Romblon Port Manager Joselito Sinocruz, alas 11 sang aga kahapon sang nagalin sa Romblon Port ang barko sang Star Horse Shipping Lines padulong sa Sibuyan Island. Apang napilitan ini nga magbalik sa Romblon Port bangod sa delikado nga sitwasyon tugas sang mabaskog nga balod. Gintistingan pa sang barko nga magbiyahe alas 5 sang hapon, apang wala inigin panugutan sang Philippine Coast Guard bangod tuman na kadelikado ang dalagko nga balod. Nakaangkon pa sang gamay nga tensyon sang pagpanaugon o sang pagpanaugon na ang mga pasahero bangod kinahanglan nga magpadulong sang barko sa shelter area. Ang barko ang may karga nga man nga napulo ka mga rolling cargos. Suno kay Sinocruz, ginmanduan na sini ang shipping lines nga pakanon kag hatagan sang maayo nga matulugan ang mga stranded nga mga pasahero. Hindi pa sa karon maathag kung saan uliwat nga makabiyahe ang barko bangod mataas sa gihapon ang gale warning. Samtang sa ato na katapusan nga balita nasyonal. Wala sang plano ang liderato sang Philippine National Police o PNP nga ipapanawag ang ilang nga alert status subong nga holiday season bangod sa ginalantaw nga posible nga pag-atake sang rebelde nga New People's Army o NPA kadungan sa anibersaryo sini sa Disyembre 26. Suno kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, magapabilin niya alerto ang PNP tubtob nga matapos ang bagong tuig. Suno kay Fajardo, magapabilin ang PNP sa iya nga active defense tubtob nga matapos ang bagong tuig kag hindi na pag-pull out sang mga nakalatag nga security nationwide. Lakip na ang pagpreparar para sa anibersaryo sang CPP sa palaabuton nga Disyembre 26. Sa karon nagapabilin ang full alert status ang PNP sumugod pa sang Disyembre 15. Ginakonsiderar sang PNP nga generally peaceful ang kabugusan nga sang pagselebrar sang simbang gabi sa bilog nga pungsod. Samtang ginkumpirmar man sini nga wala man akon wala sang may na record nga maskin anong nga violence sa siyam ka adlaw nga simbang gabi. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligid sa na alas 7 sa aga. Kagkaroon diretso na kita sa ato naman nga balita international.
Dala sa gihapon sa mga Pilipino ang tradisyon kung magsaulo ginisang kapaskwahan direkta sa pungsod sang Indonesia. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Norwin Mark Castro, ang Secretary General sa Philippine Business Club sa Indonesia, wala sang problema ang pagselebrar sang kapaskwahan. Apesar nga sa amo nga pungsod, nagapalabi sa tanan ang relihiyon sang Muslim. Nakitaan man sa mga malls nga madamo ang mga inisang dekorasyon para sa Christmas. Nga suno kay Castro, ginhatagan gid sang oras kag mapino nga trabaho. Dugang paniya nga padayon nga gina-enjoy sa mga ini ang Filipino foods nga ila ginabakal gikan sa parehas man nga Filipino kag mayara man sang Indonesian nga naganegosyo sang lutong Pinoy. Payag sini, apisan nga yara ini sa iban nga pungsod. Bit-bit sa gihapon sa mga Pilipino ang nakaangdan na nga tradisyon sang selebrasyon gikan sa Pilipinas. So, yung mga handa-handa na yan, mula naman siya doon na talagang pinaghahandaan na nila. So, iba umuorder sa kapwa Pilipino, iba naman sila na naghahanda. Bit-bit naman natin yung tradisyon. Talagang ang mga malls nila, decorated, fully, hindi lang isang section. Yung buong mall, talagang decoration ng Christmas na decorations yan. So, available din ang lechon dito. At nakakatawa, Indonesian din ang nagpapatakbo yan. Ang kabayan sa pagpahayag ni Norwin Mark Castro, ang Bombo International Correspondent direkta sa Indonesia. Ginpahayag naman sa isa ka Pinay sa Denmark nga mayara man sang ginaobserbar nga tradisyon ang mga Danish sa pagselebrar sang Pasko. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Jeremy Villacastel Petersen, Bombo International News Correspondent sa Denmark, nagapreparar man sila sang pagkaon agud kaunon sa Noche Buena. Suno kay Petersen, pila sa ginhanda sa mga iniyang patatas nga ginpabukalan kag mayara man sang caramelized potatoes nga himo sa gagmay nga size sang patatas kag mayara man sang traditional nga pork ribs nga giluto sa oven. Isa man sa nasahuan nga pagkaon sa mga Pinoy sa Denmark ang barbecue nga kamote. Suno kay Petersen, nagabutang man sang Christmas decorations ang mga Danish kag mayara sang isa ka daw purok didto nga gina-feature sa Danish TV. Bangod sa bongga nga Christmas decorations apang wala sa gihapon sang makapierde sa dekorasyon sa Pilipinas sa tion sang Pasko. Wala naman ini nabulayan sa pagpamalaklon bangod ang kompanya nga ginatrabahuhan sini ang ginarigaluhan sila sang mahimo lutuon sa adlaw sang Pasko. Mayara man sa tradisyon sa Denmark nga matapos ang pagkaon sang Noche Buena, nagasaot sila sa Christmas tree. Aminado man ini nga una nga namaguhan ini apang sa ulihi na-adapt na nila kag nasadyahan naman lang sila sa ulihi. Nalipay man ang mga kabataan kay Santa Claus apang nakahibalo na ang mga ini nga regalo. Ang ilang na oko na nga regalo nga ilang nabaton ang nagikan sa ila ginikanan kag himata. Kalabanan man nga mayayara sang wishlist sa tion sang Pasko kag nagahulat gid sang adlaw nga mabaton nila ang regalo nga ila nga ginpangayo. Ang traditional gid nga Danish food is ang fläskesteg. Ang part na siya sang baboy nga do I think some are sa ribs nga lapit ang dako nga part nga slice na siya jutay isulod siya sa oven for hours para maghumok siya do lechon style. Tapos ang boiled potatoes kag ang caramelized potatoes which is also paborito namon mostly mga Pilipino di paborito gid na. Kay do barbecue siya nga nga kamote. Si Jeremy Villacastel Petersen ng Bombo International News Correspondent direkta sa Denmark. Kag sa dugang panaton nga balita sa luwasang pungsod, nagaplano ang Hong Kong nga luwat nga buksan ang ilang border sa China sa mid-January. Suno kay City Leader John Lee sang Sabado matapos nga nagbalik nagikan sa mga meeting sa Beijing. Ang border ang nasaraduhan sa sulod sang 3 ka tuig samtang ang China ang nag-enforce ang isa ka zero COVID strategy nga ginalakipan sang snap lockdowns, travel restrictions kag mass testing. Matapos gin-reverse ang ilang pandemic policy sa tinilitan nga bulan, ang Beijing ang nagpangatubang sang surge sa coronavirus infections kung sa diin nagakapuno ang mga ospital kag morgue. Apisar sa nagasaka nga kaso ginpahayag ni Lee nga ang border sa tunga sang semi-autonomous business hub kag nabilin nga bahin sang pungsod ang igabalik sa pre-pandemic state sini. Ang local authority sa duha ka bahin sang border ang magapresentar sang isa ka proposal para sa approval sang Beijing kag ini ang ginalauman nga ma-implementar antes ang mid
January. Kag sa katapusan nga balita international, masobra 1 milyon nga power customer sa Estados Unidos ang naka-eksperyensya sang Dark Friday, isa ka adlaw antes ang desperasang Pasko bangod sa bomb cyclone winter storm nga nagtupa sa pungsod. Iniman ang gintunaan sang pagsira sa mga highways kag pagpauntat sa mga flights nga nagtugas ang kalbaryo sa mga Christmas travelers. Masobra 200 million ka mga Americans ang ginpaidalom sa weather warnings, samtang ang wind chills ang nagpanubo sang temperatura tubtob sa negative 55 Fahrenheit o kuna negative 48 Celsius suno sa National Weather Service. May pila ka mga pumuluyo nga nawad-an sang kuryente sa sulod sang 4 ka oras matapos nga nabungguan sang isa ka salakyan ng isa ka power line sa highway. Sa El Paso, Texas, ang desperado nga mga migrants ang nagtabok nagikan sa Mexico ang nagpangita sang kainit sa mga simbahan, eskwelahan kag isa ka civic center. Ang mga transportation departments sa North kag South Dakota, Oklahoma, Iowa kag iban pa nga naka-report sang near zero visibility whiteouts kung sa diin natabunan sang ice ang mga dalanon rason kun nga agin abusuhan sa mga otoridad ang mga pumuluyo nga magpabilin sa ila balay. Samtang kato naman kita sa aton nga balita sa hinampang. Aminado ang Philippine Azkals nga isa kadako nga pagpanghangkat ang pag-atubangay nila sang Thailand sa nagapadayon nga ASEAN Football Federation Mitsubishi Electric Cup. Mag-aatubangay ang duha bangod ang duha ka team sa adlaw sang Lunes, Desyembre 26 sa Thailand. Ginpayag ni Azkal coach Joseph Ferre nga may mga adjustment na sila sa ginadihon para sa nasambit nga hampang. Bisan ginluto sang Azkal sang Brunei sang Biyernes sa hampang nga ginpatigayon sa pungsod, lain man ang mangin trato sa mga ini sa Thailand. Nauna na nga ginluto sang Thailand ang Brunei sa 5-0 sang Martes. Aminado man ang Azkal coach nga bitin ang ilang nga training bangod sa pagkatapos ang ilang nga kadalagaan. Batok sa Brunei, kinahanglan nila nga magbiyahe sa Thailand para sa nasambit nga hampang. Wala naman sinigin pahayag kung ano ang mga pagbago nga ginpatuman sa pag-aatubangay sang Azkals versus sa Thailand. Kag sa balita sa entertainment, pila ka mga celebrities ang naglantaw sang ginahulat nga huling El Bimbo concert sang banda nga Eraserheads sa Huwebes ang gabi. Sa video post ni Alden Richards sa Instagram, makita pa ini nga yara sa likod sang backstage kag nakaupod ang 4 ka miyembro sang banda nga sanday Eli Buendia o kuna Eli Buendia, Raymond Marasigan, Buddy Zabala kag Marcos Adoro. Ginpayag man sa report nga tuman kasadya nga throwback ang gindala sang Eraserheads sa ilang reunion concert nga natabo matapos ang 13 ka tuig. Wala man napunggan sa mga tumalan-awang nostalgic feels nga dala sang hit and iconic songs sang grupo. Yara sa 75,000 ang nagtambong sa concert. Kalakip sa mga celebrities nga nagtambong sa concert ang mag-utod nga sanday Paulo kag Bubbles Paraiso, Kian Cipriano, Karil kag bana nga siya El Yuzon, Beauty Gonzalez, kaupod ang mga bata ni Aiko Melendez nga sanday Andre kag Martina. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7 sa aga. Kagamuyad ito mga kabumbo kabugusan namon niya pagpangalaga diri sa Bombo Balita. Adlaw kita sang Domingo, petsa 25 sa bulan sang Disyembre sinitig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Subong adlaw mga kabombo, adlaw na kita sang Pasko. Happy Holidays mga kabombo! Antes kita magtako patundanan nga panumbalikan ng aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. Most Reverend Patricio Buzon, ginhangkat ang mga tumuluo nga pahanugutan ang kapawa ni Hesukristo nga magsulod sa tagsa-tagsa kakabuhi. Pagbalik sang Dinagsa Festival sa Cadiz City, ginalauman sa tuig 2023. Sa balita nasyonal, pila ka bahin sang Visayas, ginulan kag ginbaha kadungan sang Pasko. 410 ka mga pasahero nagselebrar sang Pasko sa Romblon Port kagabi. Sa balita international, mga OFW sa Indonesia dala sa gihapon ang tradisyon sa mga Pilipino sa pagsaulog sang Pasko. Hong Kong nagaplano nga liwat nga buksan ang ila border sa China sa mid-January sa tuig 2023. Sa balita sa hinampang, Philippine Azkal sa minado nga dako ang pagpanghangkat ang pag-atubangay nila sa Thailand sa ASEAN Football Federation Mitsubishi Electric Cup. Sa balita sa entertainment, pila ka mga celebrities nagtambong sa concert sang Eraserheads. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligid sa tak ng alas
7 sa aga kagamuna yanto mga kabumbo kabusan namon ipagpangalagan diri sa Bombo Balita. Karon standby na kita sa aton masunod nga programa ang Good Morning Philippines support kay Bombo Dennis Rubica kag Bombo Ansindol Sorilla. Sa katapusan kami na inyo nang intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaudi Foro the Second para sa mamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.